Iloilo City COMELEC nagpatigayon sang mock election sa buong hapon bilang pagpanghanda sa eleksyon sa Lunes. Ini ang itutukan ni Kim Salinas. May voters assistance desk para mahibaluan sa mga botante ang polling precinct paagi sa sequence number. May nagakaigo man nga assistance para sa mga PWD kag senior citizen. Pagsulod sa polling precinct, iga-verify sa election officers ang alan sa botante. Agod masiguro nga wala pa ini nakaboto, tan-awon kung may indelible ink na ang tudlo sini. Mangin manual ang pagboto sa barangay kag SK election sa Lunes. Buot silingon, kinahanglan isulat sa botante sa balota ang ngalan sang kandidato nga iboto. Hindi kaangay sa mga nagliligad nga may i-shade lang nga bilog. Hindi kinahanglan magdala sang ballpen bangod may i-provide man ang COMELEC. Nangintayo yun man ang ginpatigayon nga mock election sa pangsunod sa COMELEC sa Lunes, tutukan nila ang crowd management bangod nakita nila ini nga problema sa nagliligad nga eleksyon. So ang aton dira nga instruction sa mga DepEd supervising officials no nga gin-task naton nga mag-supervise ang mga voting centers or ginamba ko kay na mga eskwelahan nga mag-function on election day no is of course to provide an effective crowd management system sa ilang mga respective areas of assignment. Liwat nga ginapahanumdom sa mga botante nga ginadumilian ang pagkuha sang litrato kon video sang balota kag sa sulod sang polling precinct. Hindi sila pwede magwa picture sang ila balota. No, bawal gid na siya because kag i-post Manila kay that will be a clear violation sa aton nga ginatawag nga rule on the secrecy and sanctity of ballots. Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, 1 Western Visayas.